Komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Base Control, please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mapanangka na muntag para mati region-wide pagkapalagad kita sa nabilin isa ka oras. 6 ka minutos karon nga adlaw, Huwebes, una nga adlaw, petsa 1, una man nga petsa, bulan sang Oktobre. Ang ginasiling nila nga October Fest. Sana all, pero Bacolod, maskara, hindi pwede ay ara pa si COVID-19. Ayos! Huwebes namang edisyon sa inyo siling palatuntunan sa karanda ni Wat naman naton nga manging kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton siling news team, aton siling mga correspondent. Sa liwat na Manila siling pagdulong sa pinaka-ulihi, labas, natipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga nabalhag sa police blatter entry. Aton sining kapulisan, Central Southern, kag Northern Negros. Of course, ang aton sining mata kag dulonggan oras sa kagabiyon ng aton sining Patrol 2. Crosswind Patrol kainapa nagkanabiyon sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira na nga mga aksidente sa pila ka bahin sa aton sining Metro Bacolod. Durante nga nagamat-amat dalom ang kagabihon, ato naman nili bantayan anano man nga mga eventualities. From where the action is, ara si Action John Diaz, nga mga responder back to back sa atong nga piloto, waswas lang ko namay, ariya lang kon mais.
Importante, walang malisya. Aksyon papang Nixon Tahong. Ang ato kapagbantay sa mga balita sa National International News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Ang Webes na edisyon, builog nato na puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Off na magkita sa katong siring ang mga technical partner diri sa studio ay Master Control. Sa technical side si Broadcast Engineer Henry S. Pulgar. Backup diri kay IT Expert Aksyon JM by King. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Bernie Villacanas. Ang Batang Suay sa Kinandan, inyo sini alagad. Ang inyo sining Angkor Man Action Light Patrol Program, Lunes, Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ko sa labilin. Isa ka oras, 3 minutos na pagpangalagad sa inyo palatuntunan. Isip-isip naman kita, liwat naman pat ini ang numero sa kalendaryo. Ihado. Pila na lang kadlaw ang nabilin? Uy, 85 dias pa. Ang nabilin, Pasko na. May nabilin pa kita nga bali pila, 92 dias. Ato na sugulawon ang bagong tuig. Sa unang petsa, sa unang adlaw sa bulan sa Oktubre, sa una man nga adlaw sang General Community Quarantine, nakapiyar ka mo nga nami sang panahon, damo bituon nga nagaigpat-igpat, puwerti kasanag sang butlak sang bulan. Amuning mga na-miss sang halos mga taga-umabla. Kasi sa nagbulan niya, ang mga tao yan gagawa na sa barayla sa umamo. Kang maglinag sana isto nga wayang. No? Amuning na-miss sang halos tanan. Baga nga sa kayap ng Scarabaw mo. Oo, kag magligot-libot sa pila ka mga ulo pang sa igad sang suba. Ato lamang ginapangamuyo, wala na sang iban. Sa pagabot sa bulan sang Disyembre, kabay pa. Makagulo ginhawa na ta sa COVID-19. Kita mo, kapiyar ka mo sa unang adlaw sang GCQ. Do damo gisilakyan nagwa. So hidlaw gidang silakyan magdaragan sa dalan. So kabay pa na mamintinarta ang aton health protocol, ha? Ano na importante gidi. Mapanubo ta ning kaso sa COVID-19 kung sundon ta lang tanan-tanan. Social distancing, wearing face shield, sok-sok face mask, hugas alcohol kamot. Amo lagid lang na ang atong panglaban para nga ma-reduce ta ang number cases sang COVID-19 sa Bacolod. Kung magnubo-nubo na tabi, wala na sang may malipayon, itamang gyapon. At least daw hindi naging limitado bala ang gihot. Kita mo GCQ, nakayom-yoho man ang aton nga mga driver sa una mga adlaw nila nga pagbiyahe. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Impunto pangot las 10. Korpyo na. Kasilipat ka mo, ha? Korpyo na sa Bacolod. Ayaw na maglagaw pa. Kaya atong kapolisan hindi nagyapon maguntat, ha? Abi nyo nakakas ng pinaka mga outer border control. Abi nyo ka nakakas ng inner border control sa Bacolod. Montat ang polis lambiyong kung gabi. Mas nagdoble pagigani ang ila paglibot.
sa pagdakop sa mga tao nga wala nagasunod sa curfew. Pag alas 10 pa mo yun sa balaya. Kung luyag mo mag-inom, baka ka na lang ilim mo sagwa, dala na sa balay mo, kag dito tuduhi inom. Ayaw na mag-randa diya, kag magwalda-walda. Ay medyo abnormal paghihapon ang aton giyo sa syudad sang Bacolod. Ayos! May gabi dira ka Engineer Nonoy Galunan, ha? Kag sa kay Ma'am Julie Hamandre sang All Sector Industrial Sales sa Kabangkalan. Si Mr. RMK Rogelio Toto Catalbas Jr. ara na sao. Upod sa waya kabataan niya, pati ang amon amigos puno lunok Mr. and Mrs. Joseph kag Julie Chua naga-monitor gid sa aton. Maman si Mr. and Mrs. Manuel Cu and family. Si Maninay Sintiaga niyo. Si Maymay kag si Kaloy Bibidor dala sa Rosario Heights. Ara na sila, gapa urok-urok. Ang mapisan kawarding nga LTO chief sang Bacolod, Mr. Rioben Tampos, ara na siya, check attendance lang. Si Maninoy, Mr. and Mrs. Jerry Ontiveros and family, mayong gabigid. Kay paring Roger Montalbo, ha, pag sa bilog yung pamilya, mayong gabigid. Sa kay Toto Chong sa Apollo Restaurant, sa kay Bambam, sa kay Bimbim, sa kay Ching. Of course, ang ako namigo, si Police Retired Colonel Placido Hintoleo and family. Ito kadamo sa mga ginapost ni Retired Colonel Hintoleo. Do kanami kita ni, no? Dali ka wala siya. Kapabatsyag. May gabi dira. Mga taga Phil Power Group, sa mga taga Phil Power Group, ha, sa kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family, happy listening kita. Sa kay Maninoy Maing da, sa kay Maninay Chari Salvacion da sa La Carlota, may gabi kita. Okay, sa pamilya Husal da, si Manang Nita, si Manong Lito Husal, sa kabataan nila, sa mga kapuhan niya, sa daan nga bulangan, da blaga monitor sa mo. Dami nga monitor sa to sa may daan bulangan, sa atik barangay 3 na bala mo, poblasyon sa La Carlota. Kaya na mga pamilya Husal, sinong Lito, at si Manang Nita Husal. Ayos! Unang kabahin sa ato, sila nga pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa Kalwan sang nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. kag ini mga
kay Maninoy, Boy Sincere and Family. Magtumar sang Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Action! Night Patrol Field Reports! Isipo na wasan sa inyo sa Manilo, Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:08 na. May gabi dala kay Toto Samuel Castillo Armita sa Banwasang Valladolid. Kaparok-orok kay Toto Samuel Armita dala sa Banwasang Valladolid. Kay Christine Solinap dala kay May Enriquez. Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family, happy listening. Ayos! I-check na ka sa nga Patrol 2, Crossman Patrol, sa liwat nga paglibot-libot. Balik! Kapag pangalagad ni Aksyon John Diaz, sa unang adlaw, sa unang petsa, sa bulan sa Oktobre, kag sa General Community Quarantine nga adlaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Yari sa Aksyon John Diaz sa Patrol 2, John, good evening. Mayang gabi, Aksyonik, mayang gabi sa tuturan nga mga ka-aksyon. Nami sa amon nga libot ni Papang Nixon, kido ka damo, ikay makitaan ba sa amo sinioras, doon hidlaw ang tawag sa nireka. So, subay ang pila ka mga mall kay nasa nga po, no? Tilo temprano pa? Totro temprano pa, kay tika balog ka do, iban gurubla sa isa ka bulan, nga daw ay kagwa, daw na dogin kato ginilatil nga para lamang kalagaw. Hindi na naton maaligar na kadamo kinman tao nga daw naginhawag sa madalom, no? At di nagkatsansa na maging sila makagula-guwa. Why daw man problema? Dati sila may kitigin panugutan, sila makagwa, di ban guro na ginuha gitman. Karon nga kabiyak sa rin kanami sa aton panyampo sa palibot sang syudad. Daw pa ang ginano, pero di subong gabi ito nagbawi-bawi man na. Mabulubugnaw na ang aton nga panyampo aksyon na. Ang patrol live kami diri sa area sa nga Bacolod City Government Center. Ibisan na reaksyon erek yung may biyahe na abe, no? May mga jeep na nga nagabiyahe. Pero makita nato na mga BPO company, wala gina Japan ng kuntat sa pagatag sa mga service vehicles, sila nga may empleyado. Siguro ilagi na siguro safety na lagit lamang sa ilang mga trabante aksyon erek. Amo na nga nag-provide na magiging sila sa ilang service vehicle. Ikabudlay ka subong magbiyahe-biyahe, kagin man mong hindi mo balaan kung sinong upod mo, sinong katupad mo dira, no? Magpongko ka dira. Wala mo kita bin kagaw, so mo naguro ibandria nag-decider na lang yung mga BPO company nga strict lang sila Japon. Sila plano nga sugat dulong lang gid action ito. Mayroon nga adlaw kay doon nakaginawa ang mga negosyante. Ayaw man okay, nakagulo ginawa ang mga restaurants, kagin panugutan na may mga dine-in, at least doon nakabawi-bawi, kahit isa man kabulan, nga doon malabala, ginag-iban no? Though ay gitaksarak sila sang hangpon at isubong ngara naman sila kakita naman aton samtang kita nagalambiyo ginatsakin din naman ni Papang ang mga restaurant diri sa Tubang balas ng NGC diri sa may High Street, diri sa may event sa may Lacson nga reaction rek karon nga gabi at least damo-damo na gid man sila mga customer, no? Hindi na problema nila ang pag-engganyo sa mga customer. Wala nagaling ikot nagpatak na sa gabi, dito wala masyado. Ikanapanan gid ugto no hapon and then early mga gabi na mga 6 to 8 p.m. Pero above 6 to 8 p.m. daw wala na gid masyado Ang mga malls na palibot pero dyan tuloy temprano nagpanira naman kung dugulo gabi nang ginman. Ang mga malls bala, mga department store? Yes, usually kapanira sila, like for example, ang napitra sa aton stasyon, mga as early as 6 p.m. usually kapanira na sila kay 7 p.m. ang curfew. Dari naman yan 7 p.m. 10 p.m. pa man ang curfew? Para doon sila, 6 p.m. sila kapanira kay 7 p.m.
6 p.m. wala na sila gabaton, 7 p.m. kapanira na sila, kay 10 p.m. ang curfew. So earlier sila nagapanira ang Sharek, no? Okay. Ang diri naman niya sa dagko nga mall, like sa reclamation area, dira sa likod ng Capitol, usually 7 p.m. hasta gabaton pa sila. Pero pag beyond that, actually wala na sila gabaton, siguro sa mga customer, no? Kaya gabi, nagid man, kaya para kung magpanira na sila, wala naman sa tao. Kag usually mga amo sina oras, ang estilo ka mo lang ginobra, even gan earlier, Sharek, hindi kita mo siling katugnaw ang aircon nga ginapandar nila, no? Ara lang ba lang ito maka-accommodate lang ang aircon, makakaya lang sa mo sino number sang mga naga-shopping. Gani. Kaya na, nakatry ko kayo nasulod sa isa ka mo, lapit na sa aton, nagpatinlo ko, no, something like that. Patinlo ka sang? Patinlo ko sa lawas. Ano ka? Nagpatinlo ko. Okay. Papatinlo ko. Dolay na siya si GM sa ako ni. Ano ko, no? Abutaw no, butsili ko sa sinya sa iya. No, mandala ka tindoan ko na sa... Tiloy ka sa GM. Tino ako nito kung masiguro daw dapat ako tok-tok biring yun ay. Kuna mo, ang malls usually gasira 7. Usually 7 p.m. sarado na Pero sila. ang biyahe sa POJ, dyan na nagdamo-damo, no? Yes, sige. Kaya gaw ka nang iba na pagkanila mo last trip pa. Idlawid sila, kunti, bisan paano, makabawi-bawi naman sila eh. Oo, hindi lang actually like ang mga jeep. Karabanan, may mga taxi. Oo. Basta yung may pinagani ka pataklas din sa gabi, agay nga gaw ka dyan iba. Gani man. Kapaning nga, wag lang nga magpuli, may bugas mga baklong kadara sudan. Amo maginadugay sa Tisipa, pag-ipon. pila ka bulan nga way nagbiyahe kay mo, bisan sulusud ang kagpamugas-bugas, no, kita ya. Amo na ba ko kayo na malamala, ganda ng kalabanan. Kaya mo naguro nga mas maayo man. Speaking of biyahe, bala ako siya na rin. Ang biyahe ka, series bus bala, no? Kita na doon kayo na dito. Mo naging ba nagkabiyahe ng mga series bus. Kaya kaya ang balat rin Ma'am J.T. Balios ng Volga Transit Incorporated. Hindi lang git sila bala nga magdinaguso bala sa mga terminal. No? Kaya bali, kung damo pasero, may ara ginang sarakyan. Naginutok sila, oh? Kami ara ko naman case, for example, were earlier, Gapinalumba? Gapinalumba, balang labanan, kaya binilabi, limited ang number of bus. Pero hambal dari sang taga Valaca Transit, gumakit anak ko ka VTI, especially sa in-charge dira, nga doon kinanglanon nga magdoble ang mga salakyan sa musin nga oras. Igaal mo na nila doble, so ang hambal dari sang VTI, plus taron, hambal ba sang taga VTI, Sharek, nang sila mismo nga pasahero, magplastar sila sa kaugalingon nila, kay may araman sistema, dila ginabutang sa terminal, kay para makitaan sa gusto sa VTI nga agali kulang ang bus. Kay kung magpinunsok na sila karon, matyaga na ka VTI, kay go na sila tanan sa isa ka bus, hindi na sa magpatugang pa. Kaya according to sa ila, pwede na nila madoble or ma-earlier ang biyahe mo. Kaya lasing ko sang kagahon nga daan ang sugod sang biyahe nila tanan. So, tambali Ma'am si Balios, kung makitaan nga daw damo pagid kulang nga mga bus o damo pagid mga pasero, pwede nila nga mas timplanuhon pagid, no? Okay. Para ma-accommodate nila tanan kag hindi man madilata sila tagsa ka mga trabaho. Actually, kambal rin Ma'am Jade, okay na guro kung magamay-gamay ka diri basta hindi ka lang matapikan guro COVID, no? Amo na, ang importante. Amo na bali Ma'am Jade ang dapat nila tumdomon nga mas maayo gidjay ang siguraduhon mo hindi ka matapikan kay ginali karon gid naguso ka da kag iban to na karon may mga COVID gali kundi disgrasya pagid. Gusto kundi nagaluga naman problema ta ba sitwasyon bulan mo untat naman ta. Na amo pag inaabo hindi mamaluoy ka mo. Nga sundon ta lang balang health protocol para nga sige man ang aton nga pag-uswag. Gani man mo lang damo na kita even kita address media man bago maluoy ka mo sundan gyud ang protocol kay kakapoy gid ang ginatawag nga MECQ actually sa Tapos Bacolod. lang sige ay pa sa way kuti tason bulan pura palayo lang basi magbalik naman ta sa MECQ. Amo gid balik naman ta sa kanding nga may Correct. Amo nang budlay gid sundon ta lang la. Ay na naman pasaway. No, kita man aton gali even ang mga police station, why naman masyado may kakadakan nga mga nag-violate sa social distancing. May ara nga wala nagasuksos ng face mask, pero mga tao blang mga pilosopo bla. Nga ba sa akin matay mo face mask kaya wala man na atin ang tawa karon nay. Gamay naman penalty ko mga kapulisan nga taga kung kusa nga daw gahatag man siguro konsiderasyon bla gasawa panaway na lang ganun panakop no. Gani pero masilingan sila nga sir, face mask mo sir, social distancing. Okay na sa way-saway.
Pero once makitaan kag masagapo mong pulis nga pang ticket gid, like sa station number 4 dumiyara sila 5 ka mga persona nga gin pablatter gid aksyoner kaya gin blatter gid nga wala nagasunod sa pagsundan. Oo. Disobedience ang kaso kay wala face mask ang rason kuno kay te. Malakat naman sila mapakadto naman sila sa patio, hindi mo kuno kinahanglan bisan pa kung di ka makadto nga panahon niya. Kung sa una, ginatrok-tulok ka nakasuksok ka face mask, subong niya tulokon ka kung wala kasusok face mask. Yes. Malo kung tulok lang, hindi ka neguro tamparos pa. Laban eh. Ay, hindi ka gito mo mag-try nga wala ka face mask, kay kabudlay sa sitwasyon. Subong even, kaya nga sulod sa patrol, di ka suksok pa face mask, kaya para lang may protocol na ginasunod, no? Kaya pa Ma'am Jade, amo na lang pinaka-importante. No face mask, no face shield, no right action direct. Sa Very tanan good. naton nga mga ka-aksyon, kay ginadumilian nila nga mo sina nga mga pagsundan. Pero nga bali lang, sundon lang ang basibay pa magreklamo nga ano oras sila kuno nagatapos ang or rather ang ilang last action direct nga biyahe. Oo. According kay Ma'am Jade Tibalios, nakadepende na sa curfew sa isa ka banwa o konsyudad action direct. Halos antaran nga mga banwa kag syudad may mga ruta na no? Yes, may ara. Ang may kwan, biyahe. may biyahe Bacolod, San Carlos via Don Salvador. Yes, may ara. May ara na good. Okay. Sa ato nga mga kaksyon nga nag-monitor, pwede na nila action maska na ito ng official Facebook page. Oo. May ginpost kita dito kay ina nga radara ang schedule. Ang first trip sa tanan is 5 a.m. gid. Pero ang last trip nila action may mga differences na, no? Okay. Kaya ang baldi Ma'am Jade Tibalios, ginarespeto kag depende in action rec sa curfew nga ginset ng tagsa ka banwa kag syudad. Kaya may aradan banwa kag syudad din lain curfew bra. May 8 a.m., 8 p.m., may 9 p.m., may 10 p.m. Pero ito sila nag-adjust depende dira nga curfew hours sa gintalana sa isa naman ka lugar action rec. Like for example, ang sa may Lacarlota bala, last 8 sang gabi ang ilang last trip. No? Kaya bali Ma'am Jade, 8 p.m. name, lalabot nga doon mo na para masantos curfew. Ang Lacarlota nga biyado mo damo, ginay pasero, actually, kaya dahil nagasakay mga taga-Baladulit, San Enrique, Bago, Dani. na mga, ano kayo pala, Kurto, panawag mo nila, no? Dahil sila talaga nagasakay. Kabangkalan, last isang gabi, kaya tidaan ni Balor ito, naman nagasakay mga taga Pontevedra, Hinigaran, Binalbagan, no? Yung sa na Imamaylan, na sila nagasakay. San Carlos, via DSP, ang schedule is 5 p.m. Alas 5 sa hapon ang pinaka-last trip action direct, no? Alas? Alas 5 sa hapon. Ang last trip nila. Last trip nila. Okay. San Carlos, Don Salvador, vice versa. 5 p.m. Vice versa. Yes, 5 p.m. Vice versa na. Yes, action direct. Okay. Hinobaan is 4 p.m., Escalante 7 p.m., Victorias 8 p.m., San Carlos is 4:30 p.m. Pero Ma'am Jade, ang ibang mga lugar nga wala sa schedule, ginatipon pa din nila mong kahit damong banwa kag syudad diri sa probinsya sa Negros Occidental, kinanglano ng sunod kaya dapat masiguro Manila, kaya Yes. check pa nila, kaya di nakadepende ina sa curfew, no? Sa nga tagsaman ka mga banwa kag syudad. Ano si Ma'am Jade Tibalios, ang Media Relation Officer sa Valca Transit Incorporated. Nasa agad na nag-start sa Kabuyahe, southern part at northern part ng Negros Occidental, nag-start ng early trip at 5 o'clock in the morning. So, ang aton ang aton na biyahe, depende na siya sa punto ng pasahero mo. So, kung ang pasahero, posible ma-adjust kita ma-early pag kita sa 5 o'clock. Pero kung ang pasahero o due tayo ng Gigyapon, so mo lang siya kita sa 5 o'clock in the morning na first trip, no? So, may mga, ang regarding sa last trip na mo,
Victorian, alas 8. At San Carlos, 4:30 in the afternoon. Ma'am, wala namang changes in terms of petihan so far, ma'am. Amo man Japon. Wala, itanong mo lang siya Japon, no? Kaya unless may hanugot from the LTFRB na magpasaka or magpanugot sa pamatay, so we have to abide from that order also. Pero kung wala, so at least nasa gihapon mo, kaya hindi na pwede magpasaka kami lang mga tomato. So ang order na will be, receiving sa victories na ihatang LTFRB mga issue. So, pati kayo talang Japon ang epektong health protocols na sulod sa terminal, no? So, like, no face mask, no face shield, no right, ang policy of social distancing sa Japon. Kasi ang pag-observe, no, sa whatever na mga necessary protocols na sinananon para ma-avoid at COVID-19. Pero so far, may 100% na yung bus ng Japon niya mag-serve, no? Mag-biyahe. Ang katubong, hindi pa kami, hindi pa fully operational. So, wala pa kita dyan sa tabok, no? Like, yan, border sa base. So, we in-endorse accidental lang sige ako na atong nabiyahe. So, munang hindi pa kita makasiling na 100% na, sa namin, no? Kasi, wala pa kita attended, wala pa kita sa mga biyahe. Tipo, Iloilo, Dumaguete. So, we in-endorse accidental lang kita. Pero 3 years sa Negros, ma'am, enough kids sa aton ng mga sasakyan. Wala siyang problema, no? Kahit di step-step, pinapanilagan naman, hindi naman na pwede na i-dispatch ka na ng unit kung wala pa lang pala ng pasahero. Pero kung magdagda yung pasahero, ang volumes ng pasahero na po kasama, so wala din siya ng problema. Kaya malada ang mga unit naman sa mga terminal na prepare na lang siya, no? So wala kita ng problema sila dyan. Action Erica Batian, si Ma'am Jade Cibalios, ang Media Relations Officer ng Balacar Transit Incorporated. Klaro nga ang biyahe, dali lang action ng inbound, dali lang within Negros Occidental. Wala biyahe pakadto sa may Iloilo, wala biyahe pakadto sa may Cebu, or pakadto sa Negros Oriental. Kahit dali lang ang limit nila sang travel, land travel, actually within province of Negros Occidental, action Eric, no? Anyway, subong gabi, gincheck nato ng police station number 2, wala ko nato na abtan kami gintuan si Yado mo Police Captain Junray Batadlan, kahit siya subong siya ang nagpungko bilang officer in charge sa police station number 2 actually, kaya natabo sila dire doon duman mo may nag-positive to, di ba la? Isa ka persona nga priso dara sa station number 2, and then dumi amat-amat nga nagagawa ang result sa iban pag-inaksyon rek. Sa ulit, nag-decide yun man si Police Captain Leo Stopa nga by himself, kumong ibandra nga mga personnel nagpaidalom sa home quarantine or nagpaidalom sa facility, quarantine facility, sila subong nagatiner, siya man mismo nagpaidalom man nagsyarak sa quarantine. So, ang bali Sir Stopa, kahit wala diya presensya, tapos ang iya dara nga isa naga-in-charge, isa ka SPO4 or Police Chief Master Sergeant, medyo ba si may kabudlayan. So nagdesisyon, ang BCPO nagdesisyon si Police Lieutenant Colonel Levi Pange, ang caretaker ng BCPO, nga dapat nga ginagsyarek nga isa ka officer or commission officer. So only, gin-terminate lang ang posisyon ni Police Captain Leo Estopa. Mag-terminate kay concurrent sila na action direct mong sagjabi ang head sang City Drugs Enforcement Unit. So ginatag lang siya concurrent ng Station 2, so terminate lang ang posisyon, ginhatag kay Police Captain Junray Batadlan. So sa aton magkaksod kilala man sa Batadlan, former Chief of Police sa Police Station number 9 action direct. Ang the great Yado of the great Action Eric Magbanwa. Di pila malawig-lawig sa tiner, depende ko makabalik pa si Kwanda, Captain Batadlan, si Captain Estopa. Most likely, actually, kung magamo sila matabo, kahit i-order siya sa BCP, o basta si Sir Batadlan agad. Okay. Kahit basta mabutang si Estopa sa CDEO? Okay.
ano na mo tanda na itong daan nga bago ang city director, usually ang information mga mo na daan, basta bago gani gusto na nila nga stick to one rule kalanggid. Gani. Di mayo man ang subong palagi ka star na, dahil so nga si Sir Estopa, basta aragin makatutok sa CDO, considering actually ang posisyon sang nagalin din nga city director, chief pa sa director staff sang Philippine Drug nga enforcement group gid no. Gani, Di ba siguro gusto man nila nga tutukan. So ko na, mayo man na kayo sa batad, lalakagi naman si pupulis, no? Nag-schooling naman na, tiara sa subong, gahulat naman na sa promotion, guro, tinidra sa mga science station number 2, ano na, break na ni Sir Batadlan, no? Correct. Break na Si Sir Ben Salabas, galibot ka ni subong mo? Oo, galibot sila, guro. Oo, ang mga force multiplier nga AXIS ka guardians, gaupod mga sa Rubing ka police station to? Oo, dito ko ginahali, naglabay ko to, tapos pamangkot, yung mga bago nila, nga mga personnel. Wala mo kita, sir, ano lang kami na subong nga, baka lang kami, kahit iba namon nga upod, o ano na, pahuhay. Mahal mga gato, pero sila tanan, 50 kad daw nga pagpanalaga, pag back to Station 2 Research Topado, enough naman guro, ano? Di man, pala man si Kapitan Madeline Diaz, may bago na naman kami nga hepe. Laban. Di man, kay break ng toon matutod, yun nga break ni Sir Batadlan, no? Ara man si Maninoy, May problema si Maninoy. Matik na. Si ano nga relieve sa ni Maninoy sa pwesto kung sa mga perform, ayun da. Minsan bisita lang sa sa GNG, hindi ka nagurubudlay. Laban Okay, ara lapitan ng GNG, sarong pwede ka na kabasa-basita, no? Maglibot-libot ka, kamusta-kamusta, ano to ka, posog ito magbakal chicken skin, kabrato sa chicken. Kita mo, nag-test din si Yado. Ano ko, no? Nga Maninoy ko, dimning ka pamati, ko subong Ano naman to? Ga-response kaya si Yado, kuhan kita English, si Yado John Ray. Ano na Yado, perform, Yado, perform. Sir! Kaya kung hindi ka naman perform, si Maninoy kitang ma-relieve si Muda. Ganing, sir, lapit ang GNG na sir, So, yata na naman sa GNG, sir. GNG Base kung gutumon, mga K9 mo na, sir, Yado, lapit mo na sa area mo bilang GNG na da. Gani. Sir, pagkikipasaan ko lang ka na numbers ng GNG, sir, para isa man nakatawag. Base kung gusto ka mag-order delivery, pwede man. Pwede man, one call away, no? Pero importante, bayad, hindi charge kay Maninoy. Pauna, pero na siya, ito kasi sila charge kay Maninoy. O yan, negosyo niya, guro. Pero ginapamalo ka lang nga, may negosyo. Area na niya, ang GNG mo. Okay, ang tabok pag ginaton sa aksyon, iya pa na ba sa regional hospital. Iya pa na da, 888, dapat man na area ni Siray. Basta may mga bisita, kung may mga K9 si Yado gusto magkaon, pamahaw, panyaga, punti ara tayong GNG, Hindi, pero ba, siguro gusto yun, naguro pa dugo-duguan la. Gusto yan pa kape-kape. Kung gusto mo sa mga piara, matang sa buroso nga kape. Kung gusto ito lang magpa-iwat-iwat o gamay, basta gusto yung man tinawan ang tag-isa ka-plate nga pork chop, may spare ribs. Ay, gali? Karaman pasta, no? Arada, bili lang na siya do. Pili lang da, sir. Actually siya do, nakakanto na siya do, si Ihada na lang may kanto da. Tiara chan, sarang ginasubong. Lapit lang yun, no? Kanto na siya do, po dyan si Manghudja Blas, si Lieutenant Batadlan man. Batadlan man? Si Ryan. Si Ryan. Si Ryan, bro, plakadlo. Ari man na di guro sa BCPO naman. Gani, kita ko to si Ryan. Ito subong sa Region 6 pa. Arap sa Region 6 guro. Arap pa sa SAR6. Kita may mga kilala ko itong upod yun man Tumato sa SAR6, Okay. Sige, ati sir, naglagaw lang sa GNG, sir, Pero kung maglagaw ka hindi mo kikita may pagkalipatan. Maglagaw ka nila do sa GNG. Tawag si Action dyan. Para may malibre sa iya. Kalain pa. Basta kung maglagaw ka na sir, anak ko na sir. Lapit lang kami sir, pwede mo kikimit o gano. Gani. Libot-libot lang Aga mano kung gabi, bukas ang GNG. Gutom-gutom ako ba? Ang bali, kuno Emmanuel Miraflores Cuales. Aba, sila. Ni Engineer Cuales?
Oh, gutom-gutom ako ba? Ti why nakadto si General Quales na sa Gingy. Away pa? Sila ni Sir Ed Pineda. Away pa si Edwin Pineda, kalagaw to. Why. Gali kay ara sa subong pa si Sir Pineda sa US eh. Gani, Sir Pineda, good evening. Nandigan akong tamyaw si mo good morning. Subukan good evening lang danay, sir, no? Gani. Kaya ting gabi yan. No, muna ako sila nagkapin ako sa sitwasyon diri sa Gapon sa itong ginakamtangan. Live kita nag-report sa Bacolod City Government Center. Kanami sa panya po makakson. Hindi lamang po turog kay parati sa bantay sarado ang aton nga tag sa kamapanimaray. Tandaan kang bantay ang pinakamaksyon balita na tipon sa patrol diri sa Gapon sa ito naman nga padanya pagpanalagad. Makakaksyon tandaan nga isa sa mga ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Mula sa Bacolod sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa mas report observation balikan tala sa aksyon dyan na Diaz sa dugang ni sinatipon nga maaksyon balita sa balik niya sining pangalagad. Ang report na aksyon na John Diaz giradurong sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto niyang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors kadto ilang pamasari dalang aksyon GA Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Kadalaman ni mismo sa Life Extension Clinic mabakal ang pinakasikat, mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors. Damo siya balatian nga ginadala, damo masya balatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bari ang produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisadi di butika, ilabi na Una sa aksyon, Aksyon Radio. Mga kabidira sa kay Father Nomer Makirana. Nagapamatikit sa aton si Father Nomer Makirano. Kag sa kay Sir Edwin Pineda, get well soon, God bless. Monitor sa aton si Sir Edwin Pineda. Ara ang picture nila sang specialist kag ako di Adam family. Ikadlaw talang ni sitwasyon ay tuod ka. Sige. Noted gid si Sir Edwin Pineda, no? Mr. Mrs. John kag Pretty mahilom da may gabigit. Sa kay Engineer Emmanuel Mira Flores Quales sang Qatar, ginatamya ra mga Quales kag Miraflores sa barangay Napoy, syudad sang Kabangkalan. Sa kay Big Boy Aros, ang mga kabidira kay Big Boy Aros ha, sa mga taga Energy Fans Club, kay Dennis Richard Tibor Roma, ga-monitor gid sila. Salamat gid. Ibunibot sir sang Germany, happy listening na nga.
mga cyber security unit, frontliner sa La Carlota City, ka-monitor gisaton siling ni Coy Millarin. Again, sa kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Qualis da mayong gabigid, no? Kag sa Bilogya nga pamilya. I-check naman ang report na gikan sa ato sa mga correspondent. Report live gikan sa may syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Dari sa Roger Goteb, line number 2 sa report. Jermaine Gabi, please come in. Yes, actually, may gabi sa mga aksyon sa tonsining ng mga balita dari sa may siyudad sa Cadiz sa Balitak sa Derek, may kantaran sa isa ka pa-record niya daw stabbing incident ini, sa may angot. Oy, dulang signal ni Aksha Roger raw. Dahil daw, Arana, okay na? Klaro na. Yan yung panikod mga alas 8:43 sa sakla sila mga agal ni Dina mag-alasin. Iligay rabay teoradyo sa gidad kagap residente sa Portland Tawon sa barangay Magsaysay sa Cavite. Kaya siligay na ligar kasi ito naligad niya September 29 alas 9 isang aga. Ang iya silang living partner, kawala yaman nini, ganigin pahayag ang pangalan sa blatter. Oo. So, no, iya, ang iya living partner, ang nabunan. Kag ang nagbuno, sini mo si Ginmension niya, nga mo si Joselito Lapuos. At so, no, pa sa sini nga nagreklamo si Joselito Lapuos, employer ini, sa iya nga living partner, mo silingon, amo, sa iya living partner. Okay. Pero sa taglik na mo nga si Dina Maglasin nga nagasugatanay sila sakay sa single motorcycle sa malapit na sa barangay hall kag nagkompranta ray ang respondent kay sumuman ng living partner niya. Oo. Kag dito kadto sa daw mainitay kapag sinagsanay. Kag una kini pinatapanay kasi kamot ko rin sila pumulay. Pagkatapos sila nabunan ang sininga living partner sinini Julito Lapuos. Santo pagkataon na kinudak sa kinerek, man na konektado ini sa blatter entry sa itong ginto blatter sa BSW sa barangay Magsaysay nga si Desiree Yuraka. 43 anyos, kaya po blatter ini tangligad man nga nagligad nga sa Domingo. Kaya sininga po blatter sa entry sa pulisan nga ini sa nasabo nga stabbing incident na so immediate na sang aga sa September 29 kag ini aksionerek nga sunod sa siling nga BSW nga may bunanay nga natabo sa Purok May Daigton barangay Magsaysay kag ang biktima diri Pilason may pila sa likod kadugan kag sa iya siling nga nato nga palad kag alakay Julito Lapuos. So, sa payag sining BSW kasi Desiree, kaya sining pag-blatter, ini si Julito Lapuos mo iyang ginbuno. Okay. Kagang nagbuno, amo si Serpin Daniel Villanueva, amot ko na mo ni ang si Daniel Villanueva, ko na mo rin tumod na ni Dina magalating living partner niya. Pero ang report abi nga si sa pagpa-record ng BSW nga si Desiree, ang ginbuno iya si Julito Lapuos. Pero baliskan naman sa gipa-record naman niya ni Dina Magalasin kay saya nga ang iya sini nga living partner ginbuno ko ni Julito Lapuos. So, tali may bisigaan, kamay pa may bisigaan ni isang katapos sa kapulisan sa Ciudad San Cadiz sa investigation section kaya daw ang pa-record niya the following day sini ni Dina Magalasin nga ang namuno si Julito Lapuos pero sa paparecord naman niya sa BSW nga ang ginbuno si Julito Lapuos. So muna ang ng blatter
action Erika. Mm. Sa dugang na to nga balita, sige release ito driver sang isa ka International Harvester 5-over truck nga ginapaligyan sa Lopez Sugar Corporation. Ini si Renato Diamante Camilo, 59 años de edad, kada residente sa Banwa, City, Magaluna. Ang report namin kasi damage sa properties ng isa Kawasaki nga barako tricycle kada na hospital gate ini si Marlene Parino, 28 anyos, matapos nga isa pasahero man sang tricycle, ilaman na yung tricycle yung driver, sinama si Alan Parino, 41 anyos, residente sa Sinalawang, Barangay Luna. At tali pauli na silalin sa city proper, kaya na sundan na, isining International Harvester ng prime mover, nga gina maniho ni Renato Diamante, pero si Renato Diamante, sunopa sa payag, kada investigasyon bala, result sa investigasyon sa traffic investigation section, pinagi sa kay Police Corporal Jan Peter de la Cruz. So, na in-enter na nag-overtake in harvester ng prime mover sa tricycle. Ito mo kay malapit na sa barriers, sa hospital, kay gibutaran ng barriers para mag-one way lang siya. Ipilit na niya overtake. Antes, kung kalamba sa iya sila nga trailer, nga ginaguyon, na sagi sang iya sila nga pilit sa trailer, inang tricycle nga barako, nga ginaman ni Alan Parino. So, natabo, sila sinerek nagtiyog, ang inang tricycle, pero may lang kay wala magit sa maluba nga mga pilat, ang nagasakay sa tricycle, inang I think na mag-asawa si Alan Parino kasi Marlene Parino. So, detect man kabayan kang Cadiz City PNP Social Facility ni si Renato Diamante Progression siya kasi may mga amicable settlement na action Erika. Sa Syudad Secretary sa COVID-19, dugang duha si Merrick sa total 140 na. Ang total nga nag-positive sa Syudad Secretary, pero salamat kay man sa 140 dito may uno sila nakarecover, 15 na lang active. 15 ang active, isa ang patay, may tatlo nga turnover sa Alter LGO kasi hindi gali diri sa amon, diri lang agi. Okay, balik ka sa Action Roger Gutig. Jer? Yes, muna action Eric. Ang datang kasi amo na ito na rin kasi magawang report balita kag mga informasyon direkta sa Ciudad ng Cadiz. So, sa balita o sa aksyon, Roger Gotti report. Sama ko ron, Action Radio! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kina si Roger Gotti, live report sa Masyudad sa Cadiz. Ang mga police report na aksyon na Roger Gotti, ginadulong sa iyo sa kaluan sa DTX. Hurolan and family dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Monitor sila sa aton sininga palatuntunan. Ayos! Yung si Lily Bodis po, may kabidala kay Maricel Aribalo Bindol, sa kay Madam Mrs. Kausing da sa Manbil Royal, may kabidala kag may nadara nga pagpaurok pamati, no? Sa monitor ka nagapamati diri sa aton nga palatutunan si Grace Mitton Kausings dara sa Manbil Royal sa Division Barangay
Oh. Ali sa report na si Roger Gotim si Aksyon Stephen Presquito, may balos man nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Stephen, may gabi pres kami. Yes, Action Eric, isa ka executive order ang impagwa ni Mayor Rene Gustilo sa siyudad sa San Carlos kahapon nga adlaw sa hapon, no, ang executive order nga OEO nga 211 nga sa din nag-state ini nga 24-hour nga curfew sa mga menor de edad 12 anyos panubo, no. So nga sa sulod sa 24 oras nga wala gi kinahanglan sa mga kabataan nga nagalagaw-lagaw pa aw ko na ining hinampang sa gwa sang ila mga panimalay sa sulod sa sila sa 24 oras kay tungod ang rason sila Action Eric nga may ara na kabataan nga nagpositibo atong duha ka bilog nga sa may barangay 3 nga nagpositibo ini sa COVID-19. So amoy na karon Action Eric nga naalarma si Mayor tungod nga may ari na, no, na-consider na gid man sa city government sa San Carlos sa aton nga ining aton nga IMTF, no, ining aton nga mga doctors nga sabihin na may ara na gid man nga local transmission, no, diri sa siyudad sa San Carlos tungod nga may ara na to nga aton na balita ang anom ka miyembro sa isa ka pamilya nga nangin positibo dungan gid, no, kagatong isa ka napatay na, no. So kani ang iyaman mismo anak nangin positibo man ini. So amoy nagkaroon na siya Eric ang nahimo ni Mayor karon nga ining mga kabataan mas dapat gid nga masiguro nga mangin safe sila nga hindi na kay kadamo gid sa kabataan nga ara sa gwa Action na Eric nga wala ini hilabi na nagagamit sang ini mga face mask o kon face shield na samtang tinapok-tapok ini sila nagahinampang o kung nagalagaw-lagaw. So kadamo gid sa mga nagapasaway, no. So gani nga even ang mga parents nga wala nila ginabantayan ang ilang mga bata o ilang mga anak, no. So gani nga sa karon ini nga executive order ni Mayor amo ini karon ang ginahugtan kay ginabantayan gid nga bawal gid ang mga kabataan nga 12 anyos panubo nga magsigi sang gwa sa mga kadalanan o kundi magkadto kag gilabi na nga kun isa sa amo nga executive order Action Eric nga may ara dira parte, no, isa ka nga ang parents, no, ang sabat kuning kaso may madakpan nga mga kabataan isang atong law enforcement nga nagagalagaw-lagaw diri sa kadalanan nga sa gin-impose kasi ni nga executive order ni Mayor kani ang wala sa iban nga mahatagan sa penalidad kundi mismo ang mga ginikanan. So may nasyonari karon ang atong balita alin diri sa Siyudad San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Aksyon Percival, ako Aksyon Stephen Presquito, live report dira sa may siyudad sang San Carlos. Ang balita ng Aksyon Stephen Presquito ginadulong sa iyo sa kalawas ng MITC. Ang alkaline nga vitamin C na papatulan sa mga eksperto tunay kag natural nga antihistamine. Banwa sa Sagay City. Ka-monitor kita sa ito si Jamie Magbanwa dira sa may Sagay City. Pagsakay Ives sa pool dira sa LSLC Dormitory. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad. I-General Emmanuel Mawi Miraflores Squales and family dira sa Qatar naga-monitor gid sa aton diri nga palatuntunan. Nagapaurok-urok pa sa gyapon pamati sini nga mga tinion. Alis sa report ni Aksyon Stephen Presquito sa luwata si Aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival Villamor sa report first. Mga gabi, please come in. Yes, Action Eric,
nagsubong man sa aton nga mga taga-palamati sa aksyon na night patrol. So kaina nagatigayon kita nga nalabot ang tingog ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Guadalupe, Chief of Police sang siyudad sang La Carlota, regarding sang bangkay nga nasapuan kahapon nga adlaw aksyon Eric. So natigayon kaina nga nalabot naton kag na interview ang Chief of Police sang siyudad sang La Carlota nga sa diin na kilala na ang biktima sa ginlubong aksyon na Eric dito sa may area sang kampo sang 9 GS sang Sinda San Miguel, nasakpan ini sang barangay San Miguel aksyon Eric. So ang biktima ginkilala dire kag ginkumpirmar sang aton nga kapulisan nga ginkilala dire sa kay Juliet Mercedes E. Branzuela. Pumuluyo ini sang barangay Lugo, Bourbon, Cebu. Kag ini si Juliet Mercedes aksyon Eric, isa ini siya sang asawa sa tong bypass operation sang aton kapulisan dito sa may barangay sa Murcia mismo, aksyon Eric, kag sa diin nga nagbato sa kapulisan sa diin nagtalupok ini sa atong pulis kag gilayon kag tiniro ini siya sang aton nga pulis. So ang asawa nasapuan sang Miyerkules sang aga dito sa area nga sa diin ginlubong ini siya nga wala ini sang panapton. So suno sa kay Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe aksyon Eric na konfirmar sang nanay kag sang mga himata sini sang ginpost ang belongings nga na-recover sa lulubngan sang isa ka babae ang pendant sang among biktima kag ang relo nga ginasuksok sini kag nakumpirmar nga ini siya si Juliet Mercedes E. Branzuela aksyon Eric. So ang pahayag portion dire sang aton Police Lieutenant Colonel Junel Guadalupe pamatian naton sa industry dahil from there na-identify nung pamilya ang mga pinost nating personal belongings and at the same time yung physical features ng ating biktima dito. So from there may sinugo sila ditong kakilala nilang taga Negros to further verify and confirm yung mga physical appearance and yung mga belongings na din. And true enough na pagdating dito nung kakilala nila ang mga isinend na din ng mga pictures and video actually doon sa bangkay sa pamilya sa Cebu, and that further confirms na ito. So kumpirmado aksyon Eric ang biktima nga ini siya si Juliet Mercedes Branzuela. So ang area aksyon Eric, ang alin ka sa Murcia, manaog ka sa Maaw, may lulupsan dire, lapos iyaya sa may Binubuhan. Sakop sang Bago, lapos sa Sinda Dos Marias, nga nasakpan naman sang barangay Araal, La Carlota. Kag padulong dira sa area sang sa diin nga nasapuan ang bangkay sang biktima aksyon Eric sa bulubanta alas 6 sang Martes Miyerkules ang aga nasapuan sang isaman sang nagaobra sa Hacienda San Miguel. So dito nakita ang lawas na hublas ang lawas ni Juliet Mercedes aksyon Eric, no? So ang investigasyon sa atong kapulisan gapadayon kung anugid ang madalom nga motibo nga gitpatay ini ang babae kag kung sino ang sa likod sini. So aton ini tutukan kag usisaon sa dire sa siyudad sa La Carlota kabahin sa police station. Amay ni ang aton nga balita gikan dire sa siyudad sang La Carlota ang inyo ka-aksyon Percival Villamor una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon
Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol! Ayos, salamat kid Aksyon Percival Binamor. Ang balita ng Aksyon Percival Binamor, ginadulong si Sakalban sa Santon Plus Coffee Mix. Swabing aroma, swabing timplada kag swab. Sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Nagabidira sa kay Ronald Liboon Birondo, sa kay Rockney Malinaw, sa Felisa. Nagapaurok-urok pa si Jobilin Tugaf. Dira sa Morsia, Pamilya Marcial, kag Tugaf. Sa kay Silian Carey Tugaf. Kami ako dara si Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Kinatamyo yaman si Engineer Arthur Normandy. Jordan Junior Jose. Ara ka monitor man si Mary Jane Seva. Si Olive Prado Gargaritano. Peter Torisa Macadaya. Si Nicky Villanueva, Vicente Similiano. Si Lidon Santillan. Si Ging Alib. Kay Alexis Swingwing Torre. Tamyayo lang mga kaayadra nga mga pamilya sa Paranaque kag sa barangay Sagwa Banwa, Valladolid. Alina kay Toto Alexis Swingwing Torre sang UK. Mr. Mrs. Lidio kag Gina Pagsumeron sa Bago City. Apili siya ni kay Gladys Noble ha. Kami ako lakon ba na si Noe na monitor gid, no? Sa kay Tom Hardy. Kami lang si Sweetie ko Julie sa Camilot Subdivision Barangay Estipanaya. Mayo landra nga paurok-urok sweetheart sa Action Night Patrol. Ay, puwerti si Tom Hardy ba? Elmer Almorato sa Barangay Dos La Carlota City, Leslie Gutierrez. Kelly Jelly sang USA gamonitor gid sa aton wa. Ruth Kuzawa, happy listening. Napaurok-urok kita sa Action Night Patrol program. When we come back, balik ka report ng Action John Diaz. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamat
kapian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong makaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Balik diri sa atong pabalakat mga kabidira sa Kainoyad Rimuel. Kaparok-orok man si Mr. B-Boy Villasor sang CMO Sectoral Bacolod. Alin kay Kelly Jelly Jude Galis Makawili maayong kabidira kag mayo lang nga pagpaurok-urok. Balikanta si Aksyon Jan Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Aksyon Jan sa balik report, please come back. Ginpaginwala aksyon direct sa natapos ng Philippine Army ang pinakamaligasyon nga ginhaboy sa pinakaprogresibo nga grupo dari sa probinsya sa Negros Occidental. Ilabi na may kangtanan sining pagpatayo kung sa kamatayon sa isa ka mangunguma na kung sila sa panang ginamang iya dari nga bangkay sa sa sitio Amian, Barangay Tanawan, Sulat sa Kabagalan sa itong Setyembre 26 sila nga 2020. Sila ka 3rd Infantry Division Internal Affairs Officer Army Major Senator Francisco III nasaksiyan mismo sa mga opisyal sa barangay ang pagkuha ng bangkay ni Bernardo Guillen Sr. sa ginpatagan nga retrieval operation. Yan klaro madali pansito nga si Guillen ang wala ginpugutan sang ulo inituway ang siya sa legasyon sang Karapatan Negros kag National Democratic Front. Pagpapagdali ni Pansito ang siya nga ginpabutyan sang asawa ni Guillen ngayon yung personal nga nagpalapit sa encounter site sa wala nila may baluan nga rason kag subong ongoing pang investigasyon
sa mga otoridad may angot sining insidente man. Ang pagpayag rin ni Pansito nga sila ang desidido nga magpasaka sa nga nagakaig nga panumbungon batok sa pinakaprogresibo nga grupo nga muna nagpalaptaw kung nagpatupato sa istorya aligasyon nila batok ban sa katapo sang Army. Yari si Army Major Lieutenant Pansito III. Na gusto namin ipamukha ng mga PFO ng NPA na sigilan na nila. Yes, we are actually telling the people that they are purveyors of fake news. Kasi ito, isang malaking akusasyon ito. Yung wala na mga putol na ulo. At ina-allege that's why we are challenging them. Actually, pinag-iisip namin ang mga akto namin laban sa karapatan. Ganda sila. Sapagkat ang gobyerno kaya naiiwan, inalapuntak na sila, pinapatuhan. Akusasyon na wala namang basihan. At sana itong sila, Clarissa Singson, I challenge them, put your evidence together because we will really see you in court. Aksyon na kabatian si Army Major Lieutenant Pansito III ang Internal Affairs Officers sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. Balik nagikan sa patol ang talibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Quite the same. I love you, now I've lost you. Don't feel bad, you're not to blame. Salamat dyan. Kiss me goodbye. Kiss me goodnight. Pagi sa Nibarong Action at Patrol Program sa Webes Edisyon mga Competitive Radio. Balik ini buwas Biyernes, last 10, top to balas 11. Aton sa nga mapatrola unit reporters in action nga palakad ko na ba sa action na John Diaz, action Roger Guti, Percival Binamor, action Stephen Presquito, action Papang Nixon Tom, mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol, News Center Action Dave Salazar, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Company with IT Expert Action JM Biking. Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Sila Sabago, Broadcast Engineer Bernie Villacanas, sa Batang Suay, back to back kay Security Guard Rene Cordoba, sa alas sa mga Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Kurban Action at Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, kasiling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo, sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo, sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.